Sa number 10, LPA sa sulod sang PAR natunaw. Isa na lang kay LPA ang ginamonitor sang pag-asa. Natunaw ng low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility kag subong padayon nga ginamonitor sa pag-asa ang isa pagid ka LPA sa gwa sang PAR nga as of 2 p.m. yara sa 1,455 kilometers east sang Eastern Visayas. Sunod sa pag-asa, ginalantaw nila nga hindi mangin isa ka bagyo ang LPA sa sulod sang 24 oras. Wala pa man ini sa karon sang direkta nga epekto sa lakat sang panahon sa Pilipinas. Samtang sa Visayas naman nga nagalakip man sang isla sang Negros, mangin magalumon ng kalangitan kag may posibilidad sa mga pag-ulan. Ilabi na kun hapon kag kun gabi dala sang localized thunderstorms. Ang pag-asa nagapaandam nga ang ini nga pagbubo sang ulan ang mahimo man magresulta sa pagbaha kag landslide.